Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Bacolod City Mayor Albi Benitez nagsilingan nagsaka ang business confidence sa mga negosyante karon nga Mascara Festival. Subong pa lang, ginaplano na ang mga aktibidades sa Bacolod para sa bulan sang Disyembre. Ginakalipay sang alkalde ang kadalagan sa mga negosyo sa Bacolod karon nga Mascara Festival. May mga kumpanya gani nga kasubong sang SM kag Nestle nga nalabawan ang income kag market shares kung ikumpara sa Iloilo sa mga tuig antes ang COVID-19 pandemic. Pati maan inisulong sa alkalde nga mga inabot pa ang kaayuhan para sa syudad. Ginapabugal man sa alkalde ang pagdugok sa mga tumalanaw sa pito ka mga festival sites samtang naghilapit pa ang highlights sa ginakabig grandest celebration karon nga tuig. Subong pa lang ginaplano na sunod sa kay Benitez ang mga activities para naman sa Disyembre agud magtayuyon ang negosyo sa badasun pa nga tinuig. Ang question gani, what's next? So we're now planning for December activities to make sure that we have a continuous engagement sa tanang mga business establishments, and hopefully this will continue to the years to come. And isagit that I've noticed that there has been high increase of business confidence in the administration. So